sa cholesterol sa ating skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walaw katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan o kon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga launa sa hapon. By the way, sa gihapon ni inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sing adlaw sang Biyernes, petsa 2 na kita sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Baw kadasig lang gid sang lakat sang panahon, no? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Petsa 2 na kita sa bulan sang Disyembre, tuig 2022, mga kabombo. Mayara na lamang kita pila ang nabilin no, sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita 23 dias, 23 days to go before Christmas. Baw, dali-dali na lang gid, no? Naghilapit na ang Pasko. Paano kag ano ang aton sininga preparasyon, anong aton sininga ginahimo subong para hindi kita ma-biktima sa ginatuwag nga holiday rush, mga kabombo, no? 23 days to go before Christmas.
Welcome diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang sa nasilinglan naton ni ang inyo alagad sa kahanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa sining hapon, mayara naman kita iya sang espesyal nga edisyon sa aton si palatuntunan agon nga maka-relax kita diri. Maka-ulo-unwind pagkatapos sa pila ka madalalagko nga mga balita nga gina-break mismo diri sa aton sining mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kamusta kamo dira man? Kamusta aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si masuki sa tanan dira no nga malabutan sa aton si paguragwag sa 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo sinitagsa ka mga radyo mga kabombo. 630 kHz no sa malabutan sa aton si paguragwag. Hello and good afternoon dira subong sa mga nagapinamati no. And of course sa aton siniiya nga mga hindi malabutan sa aton sini 630 kHz. Sa gihapon gina-enjoy kita pinaagi sa aton sini live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. And don't forget also, kung gusto niyo magdiretso sa aton sining local website, ang aton sining local website www.bomboradio.com/bacolod. Again, www.bomboradio.com/bacolod. Sa aton siniiyan nga mga Bacolanios kang Negrense, pwede kamo dira ka diretsyo, no? Wala labot nga ti makapamati kamo sa aton sining live audio streaming sang Bombo Radio Bacolod, ma-update pa ninyo ang inyo si kaugalingon, mga kabombo, no? Ang mga nagkalanabo diri sa aton siniiyang duta na tawhan sa aton siniiyang hometown, no? Ang Bacolod kag Negros Occidental, mga kabombo. Pwede ka mo dira ka diretsyo no? Again, sa aton sa local website www.bomboradio.com/bacolod. And of course, sa aton siniiyang nga mga naga-enjoy sa ilas ni tagsa ka cellphone, ang cellphone ta dapat ara, no? Ang cellphone naton kinahanglan mga kabombo, may ara kita sang ano ini sa aton siniiyang na-download nga Bombo mobile app. Aton sini nga cellphone kinahanglan well-equipped, embedded mga kabombo. Agod nga mangin kompleto ina anytime, anywhere, pamati kita sa aton siniiya nga mga programa diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Once ang aton sini nga cellphone ang na-downloadan sa aton siniiya nga Bombo mobile app, no? Well-equipped kag embedded ang Bombo mobile app sa aton sitag sa ka-cellphone. Syempre pa, pwede kita iya mga kabombo, no? Maka-enjoy kita pinaagi man sa aton sining live audio streaming. Sa tanan dira, no, nga nagalantaw sa aton mga viewers sa aton sining live audio streaming via our Facebook Live. Hello, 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 and good afternoon. Ara na kamo dira sa Facebook Live. Maayong hapon, kaway-kaway. Siyempre pa sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, ang aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, diara naman mga kabombo, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga masuki. O ara naman, no, kaway-kaway man sa aton siniiya nga mga kauturan, mga kaupdanan nga nagalantaw sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Okay na kita dara from 630 kHz sa aton siniiya nga lilisuan sa aton sini nga radyo, sa aton sini nga Bombo mobile app, sa aton sini nga cellphone. Of course, sa aton sini Facebook Live, mga kabombo, and sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Wala na sang paltos pa, no? Pwede kami upod sa inyo, pwede kami ka-serbisyo sa inyo sa tanan nga pamaagi, labi na gid sa karon nga grabe na ang social media. Bisan sa TikTok gani may ara kita sa aton sini nga Bombo
network news, mga kabombo, no? Pwede ka mo kalantaw sa TikTok. And of course, sa aton siniiyang nga mga nagalantaw dira ho, antes pa man, no? Since we are only 23 days to go before Christmas, ang aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati aton si Masuki iyara na sa aton sini nga mga naga-message na diri ay ho. So yari ang aton si pambukas nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival 2016. Ang ini nga bahanon subong nangin hit bilang soundtrack sa aton man sini nga madugay na nga nangin hit nga drama ang ginatigluhan Provincial Jail, mga kabombo. Once na mag-intro na ang Provincial Jail, ang ining ambahanon amo na ang aton sini nga official soundtrack. Ginatiguluhan Bilanggo, mga kabombo. No, yari si George Vioxing nga nag-compose ang sini ambahanon kag ang nag-interpret si Mr. Jonel Gavin, mga kabombo. Produkto sa Bombo Music Festival 2016, aton nga lantawon kapamatian ang ining ambahanon ginatiguluhan Bilanggo. Take it away, Bombo Mike. Na-inspire ako sa pag-ubra sini tungod sa isa ka hitabo sa akong nga kabuhi tungod sa mga imo taman nga mga sala. Ini nga kanta, no, nga dedicate ko sa mga tao nga nagahimo sang mga sala, no. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na alakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang makiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman at tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag
you have it, mga kabombo. Ang aton sining pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang bahanon ginatiguluhan bilang go, baga kabombo. No? Gin-compose ni Mr. George V. Hoxing kag interpret ni Mr. Jonel Gavin para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati para sa aton si Masuki. Sa mga nagalantaw na idala karon sa aton sa Facebook Live, YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa aton sa 630 kHz. Sa official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Of course, sa aton sa local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Sa aton sini nga mga dear listeners, no, kamo dira kung may yara kamo nga luyag nga i-request sa aton siyang bahanon sa playlist from the Bombo Music Festival, pwede gid, no? Atong bilanggo nga to ti nangin paborito na naton subong mga kabombo nga ang bahanon kay soundtrack sa nasiling ko na sino dira ang nagapamati sa drama nga Provincial Jail. O sa mga nagapamati dira sang drama nga Provincial Jail, amo ni no ang ambahanon bilanggo sa tagas na apoy di makahinga sa lilim ng si Bombo Michael paborito yan ni ang bilanggo, no? Na dumadaloy litong-lito. Oh, grabe, no? Nami, no? Ang bilanggo, mga kabombo, kung may ara ka mo sa abilidad sa pag-compose sa mga kaangay sining mga ambahanon, mga kabombo, if it is God-given talent, mga kabombo, no? Why ginaiya, kung may ara man panahon nga nabudlayan ikaw mag-compose, pero kung talento na ginatag sa imo sang Ginoo, dun na iya, gamay lang nga po siya, di magaano na iya, pangibabaw ginang imo sini talento. Why not? No? Compose na kamo subong sa aton sini iya nga may mga talento dira agud nga ipadala when the time comes ng aton sini Bombo Music Festival magabalik, mga kabombo, no? Tanan nga klase sang pagserbisyo ang Bombo Radio Philippines ara, no? Sa pagtukib sa inyo siniiya nga mga abilidad, no? Ang inyo sini nga abilidad sa pag-compose kang sa pagkanta at the same time. Nami pagid, no, if you're a good composer and at the same time you have a very good voice, no? Good singer ka pa bawag katahom, no? Kanami dako ang tsansa mo nga dako man ang imo siniiya nga madaog sa aton si Bombo Music Festival kung magbalik ka. Kay ti ko nami imo nga ambahanon madala ka sa top 12 mangin grand winners kabi pa one of the 3 grand winners ti kundi dako-dako imo premyo. Pero ko nami pakid kaya magkanta ikaw interpret sa imo siniiya nga ngaging compose ng bahanon kag mangin best interpreter ikaw mga kabombo based sa aton sini nga previous nga mga Bombo Music Festival naton nga paindis-indis, no, ti kundi may ala kapag idya another thousands and thousands of cash prizes, mga kabombo. Grabe, no? And wala labot sina, no, sa aton siniiya nga paghatag sa inyo sang platform agud nga ipakita ang inyo siniiya nga abilidad, no, God-given talent to compose and to sing. May ara pagid kami another pagid nga classes sang serbisyo. Ang aton sining tuigan nga mga pa-promo kag sining last quarter sa aton siniiya nga tuig, no, December na kita subong mga kabombo, ti may ara kita nga ginpalagas. Ang aton siniiya nga 21 na iya ka edisyon, no? 21 years, mga kabombo, sa pag-aton siniya hatag sa inyo sa dalalagko nga mga papremyo. Sino dira ang luyag nga magmangin milyonaryo? Aber, hands up. Sino dira ang luyag nga magmangin milyonaryo, no? Mahimuon kita nga milyonaryo sa sining aton sining 1, 2 panalo promo, mga kabombo. Pamati kamo ha agod nga may tsansa kamo nga magmangin milyonaryo. Kaysa 1-2 Panalo Promo Part 21 sang Bombo Radio Philippines, may ara kita nga himuon nga milyonaryo. Another millionaire nga butang naton sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. No, sa sining Christmas, no, padag-on kamo namon
kag sa sining New Year 2023 may mangin milyonaryo naman kita nga himuon, no? So all you have to do is to make more entries. For the more entries you send, the more chances of winning every day sa aton sining daily draws, and of course sa aton sining nga premyo nga 1 ka milyon ka pesos, dako ang inyo sining tsansa mga kabombo, no? So para sa aton siniiyang nga mga dear listeners, no, ari pamati gida kag sa nagalantaw dira, ari lantawan ninyo ang aton sining nga pinakahapos nga pamaagi agud kamo magmamngin milyonaryo. Wala labot nga magdaog kamo, tsansa magdaog sa aton sining weekly prizes, no, sa aton sa daily draws, may ara kamo tsansa magdaog nga magmangin milyonaryo. Yari ho, ari na kita sa mga proofs of purchase mga kabombo, no? Agud nga mabakal na ninyo subong sa wala pa dira, nakabakal sa madamo nga entries o nakahimo sa madamo nga entries nga nagabakal sa mga proof of purchase mga produkto naton, yari ho no? Sang nagligan nga mga inadlaw, gin-ano naton ang aton siniiya nga premyo. Aton sini nga premyo, aton siniiya nga mga proofs of purchase, no? Ginuna naton to ang aton sini nga pag-isa-isa kung ano maghimo sang proof of purchase, pila ka bilog sa Ladies Choice mayonnaise, ang Mac Reunion na with my one and only love. Sang nagligad pagid nga adlaw gin isa-isa man naton kung ano man maghimo kag maggamit sa Nescafe bango na with Nescafe bilang proof of purchase, no, gin isa-isa naton. Kahapon ang aton sining gin isa-isa kung paano maghimo sang proof of purchase, so kung paano himuon bilang proof of purchase ang Orocan. Sa Orocan maayos ang buhay mo. And today, this afternoon mga kabombo, yari ay ho kung paano naman naton gamiton bilang proof of purchase ang aton siniiya nga ari giniya. To tell you honestly, no, wala kuya gasiling nga gahimo-himo istorya. Ari ho, ari gini kadto inyo ang akon sini nga gamay nga kusina, no? Ang akon sini nga little kusina, no? Sa amon sini little house on the prairie, gamay, no? Ang akon para lang gid sa akon nga makaluto ako dira. May makita gid na kamo, promise, sang Silver Swan sukang puti. Sarap asim nga daan. No, hindi ko na namian sang iban. To tell you honestly, this is my personal choice, ang Silver Swan sukang puti. Kag i-share ko sa inyo kung ano ini magpanamit sa akon sini nga pagluto. Okay, isa galuto kita sang ano na blasang mga ulo aslom na nga menu. Di ang gusto ko na iya medyo grabe gid ang kagat sang pagkaaslom. Di bisan sa aton sini nga sawsawan lang, ang Silver Swan sukang puti swak na swak. Paano naton ini nga himuon bilang, no, ang aton siniiyang proof of purchase? So I am inviting you, no, and reminding you, no, magbakal, pushing you, no, to buy Silver Swan sukang puti. Kay wala labot nga manamitan kamo mangikabayan sa aton sini nga kusina, big kusina man ninyo kon little kusina nakon nga ara gid ang Silver Swan sukang puti, no? May tsansa pa kamo nga magmangin milyonaryo. Pinaagi sa aton siniiya nga proof of purchase nga Silver Swan sukang puti. Paano nga may tsansa kita nga magmangin milyonaryo? Pinaagi sa sining produkto nga Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Ari ay, pwede ni gamiton bilang aton sining nga proof of purchase o kon ang aton sining nga POP, okay? Okay? Proof of purchase. Mga kabombo, ang paghimo sini, isa lamang. One empty stand-up pouch, no? Di ba may ara na siya sa may plastic nga botelya or ang container, no? Plastic container. May ara man na siya sa pouch, mga kabombo. Para makatipid kita ang ina nga pouch, pila na nimo kahuwad-huwad, no? Sa paggamit sang sining nga sukang puti sa Silver Swan. So isa lamang sini ka empty stand-up pouch or sachets or label sang Silver Swan vinegar, mga kabombo. Okay? Isa ka empty stand-up pouch, isa man ka sachet equivalent na ina sa isa ka entry or
label of Silver Swan vinegar. Ti kung sa botelya na sa container na iya nga dako, iya ti may label na da mo, no? May nakatapik nga label, amo na ang gamito nimo nga bilang proof of purchase, no? Ti maano mo pa ya, mapuslan mo ang iya nga unod nga sukang puti sarap asim, mapuslan mo pa ang stand-up pouch o kung label o kung sachet mga kabombo, kag mapuslan mo agod liave sa imo sinipagdaog kada adlaw-adlaw nga tanan sa aton sa daily draw, ukon mapuslan mo gid agod nga mangin liave sang imo pagmangin milyonaryo. Imagine, sa kabugusan nga daan sa aton si 1-2 Panalo promo, pang last quarter naton nga promo diri sa Bombo Radio Philippines, ang 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio Star FM, may 6 million pesos worth of kashiyahan. Sa kabugusan, ang balor sang mga papremyo nga panghatag naton within the duration of this promo is 6 million pesos nga worth of cash prizes and premyo mga kabombo, no? Kag sa 6 milyones nga ni mga kabombo, ang 1 ka milyon diri amo ang gamiton bilang aton sini nga grand prize mga kabombo. Sa 1 ka tawo nga magabutan bilang millionaire, aton sini nga grand winner mga kabombo, no? Kasimple lang pero 1 ka milyon ka pesos ang aton siniya nga grand prize mga kabombo sa grand draw. Pero sa subong wala pa na ang grand draw. Sa sini nga mga sinimana, sa pila ka mga semana naton nga duration sa aton sini nga promo nga 1-2 Panalo Part 21 promo, no? Amo ini ang inyo sini nga panahon nga magbangko. No, kung sa mga bangko pa nagadeposito kada sang damo nimo nga mga kwarta, no, kay pila ka adlaw may ara ikaw nga i-withdraw sa tion sang emergency, no, sa tion na kinahanglanon mo, so gabangko ka dira. So sa sini nga first week, second week pa lang naton, no, nga paghiwat sang aton sini iya nga 1-2 Panalo mga kabombo, diri sa sini nga mga weeks gani, diri kamo bangko, himo kamo sa inyo mga damo nga mga entries every week, kay wala labot nga may chance kamo nga magdaog every day sa aton sini nga daily draws mga kabombo, may chance kamo sa tanan ninyo nga ginpadala o kun igapadala sa bilog nga mga sinimana, sa bilog gid naton nga mga sinimana sa paghiwat sining aton sa promo, tanan nga mga non-winning entries ninyo, hindi magabutan nga mga entries ninyo mangin qualified sa aton sini nga grand draw. So sa subong pa lang ga prepare na kamo sa aton si grand draw. Pinaagi sa pagpadamo sa inyo siniya nga mga proof of purchase kay gahulog bilang bangko na ninyo, gabangko na kamo sa inyo mga entries kay ti syempre kada week, no, kung magabutan kamo abi twice or thrice abi, no, not necessarily nga everyday, although nga ti may chance kamo nga magdaog, no, everyday kung damo ang inyo siniiya nga mga entries, no, nga igapadala. Pero ti damo man ang inyo sini nga hindi magabutan nga mga proof of purchase. But silingon, ang inyo sini nga mga non-winning entries, amuna ni ang inyo sini nga preparasyon kay mangin qualified ini sa aton sini nga grand draw mga kabombo. How about that? Amuna ni ang chance ninyo ga prepara na kamo sa inyo sini nga chance to become a